adlaw, syudad sang Iloilo. Mas sanitation gintigayon sa syudad sang Iloilo agon malikawan ang coronavirus. Ginapangunahan sang Bureau of Fire Protection, Iloilo City Action Group, kag Federation Fire Brigade ang disinfection sang syudad sang Iloilo. Ginsugudan ini sa mga distrito sang Mandurriao, Lapaz, Arevalo, kag Molo. Lauman ini nga magpadayon sa mga nabilin pa nga distrito nga wala pa mag-disinfect. Ini kabahin sang aton padayon nga paglikaw sa COVID-19. Aton gina-disinfect ang aton palibot para matap na ang paglaptas ng nasampit nga virus diri sa syudad sang Iloilo. Mass sanitation, ang purpose ni para mag disinfect no sang lugar kag magkuha sa COVID man ini para hindi maglapta ang ginatawag ng COVID-19. Para sa dugang nga impormasyon, bisitahon lang aton Facebook, Twitter, Instagram kag YouTube channel. Ini si Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol COVID-19 coverage.